Na. Kag sa detalye sang aton mga balita, nagbisita sa parokya sang Sagrada Familia sang Kaaling sa Kenya, Africa, Sunday Brother Hanjam Eugene M. Habitan, taga-probinsya sang Albay, kag Brother Jordan Valencia, gikan sa Cavite. Lunsay mga Filipino nga seminarista sang Order of Clerics Regular Minor, ukon kilala sa tawag nga Adorno Fathers and Brothers, ang nagbisita sa parokya sa Kaaling, Turkana, Kenya. Sila nga duwa nagabutho sa theology sa seminaryo sa Nairobi, Kenya. Sa baylo nga magbakasyon sa Pilipinas sa tion sang school holidays sa bulan sang Hulyo, ginpakamaayo sang duwa nga magbakasyon sa parokya nga ginadumalahan sang aton mga Pilipino nga misyonaryo nga pari, nga Sunday Reverend Father Alfon Marie Berbegal kag Father Peter John Quarin. Sila nga duwa nagpakigbahin sa kabuisang parokya paagi sa mga hilikoton pastoral kag charity works. Upod sa duwa ka pari kag duwa ka madre sang Mensa Domini nga Sunday Sister Joy Ponan, MSLT, kag Sister Jamela Ampa, MSLT, nagpakigbahin sila sa pagpatigayon sa mga faith sharing sa kada humya ukon small Christian communities kag mga outstations sa villages nga sakop sang parokya. Nagbulig man sa pagpakaon sa mga bata nga kabahin sang feeding program sang parokya, kag sa paghatag sang catechesis upod ang pagsaulog sa mga hilikoton liturhiko. Malipayon man yung ginbaton sang Kristiyanong katilingban ng duwa. Sila ang labing una nga mga Filipino nga seminarista nga nakabisita umpisa sang natukod na ang parokya sadtong Nobyembre sang nagligad nga tuig para sa ila. Isa ini sa mga halandumon kag hindi malipatan nga bakasyon ang ila eksperyensya sang pagpangabuhi sa disyerto nga parokya. Ila nakita ang realidad sang ila natun-an ang cultural context sang kabuhi sa mga misyonaryo sa Africa. 108 ka mga pamilya sa banwa sang Bengawan nakaba